ginautang kag sitwasyon sang pundo nga ginagamit sang gobyerno. O galing ti wala man kita mahimo kon diin iwaslik wala kag tuo sa aton gobyerno ang pinakadako nga utang sa nagligad nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kon patigayunon nga tun-an sang maayo sa bag-o nga presidente nga si Bongbong Marcos base pa malang kon maiban-ibanan ang utang naton. Hindi magwanta. Kada Pinoy sa pila ka milyon ka Pinoy may utang na nga 19,000 pesos kada isa. Pati ang ginabusong mo, basi wala pa kagwa may utang na, porte nga kautangan sang pungsod Pilipinas. Kinanglan nga mapagamay-gamayo naton ang utang naton para nga ang serbisyo sa aton sini mga ikaayong lawas sosyal kag iban pa mabatyagan sang tagsa ka Pinoy. Puerte, no? Grabe nga kautangan. Lumos-lumos kita sa utang sa mga bangko kag sumuman pila ka mga institusyon sa bilog nga kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:08. Iban nga mga balita kag iban nga mga isyo talakayo naton pagkatapos sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Pag-champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya, pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sigong ko. Bantayan niyo da akong kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minisin sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang One. ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay,
ano ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ko kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na. Mao kadasig sa mga inadlaw, 69 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na, 76 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Ipangamuyo ta nga ang pagbaylo sa masunod nga tuig makahatag sang ikaayong lawas sumuman pagpaulo alibantar sa kahimtangan sang aton mga kauturan nationwide. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Baw, binubuan man kita sang ulan kagabi. Hindi man nakatingalahan kay manti may bagyo mo. Pero medyo nag-ulo iskirda na ini siya. Aber, kamustahon ta ang palibot sang syudad sa Bacolod sa sini nga mga tinakna, kamusta na? Ang mga merkado naton, kamusta na? Ang aton mga kautulan nga nagpululaw, samtang gapasulod na kita sa ginatawag naton highlight sang Mascara
Festival. Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sang downtown na plaza, Aksyon na Fred. Sini may pipila ka mga kauturan ta ang naga, no? Kung ginambal nila ya, aga na. Pero sige, pagyapan Aksyon na Fred. Ang inom, while ang iba natin nga mga kauturan, ga-amat-amat sa pagpanilo, no? There is downtown plaza after nga nag-ulan man kagabi, while ang iba Aksyon na Fred, ang iba na sa mga nagabaligya posible kay lang ang benta na bangod man Aksyon na Fred sa pagbubo sa ulan kagabi. Kaya naglipot kami ni Papang Nixon Aksyon na Fred ni Papang Nixon na kagabi at bangod man sa pagbubo man sa ulan kay lang ang mga customers, no, sa mga nabilas ka mga baligyan, especially Cusco sa downtown na area, ang Cusco along sa may NGC, and at the same time kagabi Aksyon Fred, patulong mo kami to sa palibot man sang panaad sa panaad Aksyon na Fred. Dito kami nagpadulong, tutay lang kayo mga customers pangot man. Nakalaka lang tao. Yes sir, nakalaka lang ang tao. Even gani sa mga dalan Aksyon na Fred, halos tutay lang katama ang nagalagaw, especially kagabi. Sini nga ko naman, downtown plaza may pipila pa, no, ka mga Cusco ang bukas, pero amat-amat naman sa pag-sarado. Ang dalan sa Burgos sa karon going kami ni Aksyon na Nani sa Burgos Public Market, masyad man tawhay, no? Sining aga, while ang iba naton nga mga kauturan, mga tricycle drivers, ang amat-amat naman sa pagbiyahe Aksyon na Fred. Ang iba nga mga taxi sa silinga tilion, parking man diriya sa kilid sa regional hospital waiting o kung nagahulat man sa pila pa ka mga pasahero, while ang iban nga mga tricycles this time gahulat man, no, sa ila sila nga mga suki man nga mga pasahero, especially dalon o kung idulong dito man Aksyon na Fred sa iban nga mga lugar diri sa siyudad sa Bacolod, especially kalabanan ri basta kagahon basta regional hospital ang kalabanan nga ginadulong diri pagkadto sa area naman sang mga terminals Aksyon na Fred para madulong man sang mga pasahero going south, iban going north. Nakita man naman kaginawa na madugay halin sa area sa Barangay Batang sa Raken de Pasahe, gabi amat naman sa pagbiyahe Aksyon na Fred para sa temprano pang pagdulong sang iban nila nga mga pasahero. And may nakita naman kita sa sininga kagahon street cleaners man, no? Matamat naman. Basta importante diri bisan laka ang paglimpyo. Basta maguro adlaw, basta limpyo na ang siyudad sa Bacolod. Aksyon Alvin. Yes sir. Mangkot lago kamusta subong ang kalangitan ta? Ginalan taw ta Aksyon na Fred ang aton sining kalangitan. Ang ginapalibutan kita sa manipis gid lamang, no, nga galom Aksyon na Fred. Wala kita sa may nakitaan nga nang bituon, pero ginapalibutan kita sang manipis nga galom. Ang dalan, of course, after nga nag-ulan kagabi, medyo mala naman jutay Aksyon Fred, pero kung ari ka diriya sa Burgos Public Market basta sa tubang, pero may basta andalan abi kung sa pag-deliver man sang mga ice kag ari na kita pasulod naman kita Aksyon na Fred diri sa area sang Burgos Public Market para kumustahan tama, no, ang presyo sa mga isda. Jutay pa lang ang display sa sining tinion way pagidya sa Aksyon na Fred, masyado pa limpyo ka
ang iban nga mga lamisa, pero this time may ara na mga available kaga na display sini nga aga action na Fred. Ang may pasayan na diri available. Madam, ang pasayan ta subong pila ma'am? 350 action na Fred ang pasayan, pero may marot na nina. May marot mo subong mo? 240. Ano niya, mataning siya, no? Bulaw, or rather bulaw, o tagpila? 300. Te, of course, mas nami pag iningisa. O, ano ning sa mga salmonete gali? 240 action na Fred. Pero the rest, sini, makitaan mo halos sarado pa ang iban na i-renovate na siguro kaya karon no kinahulat. Basta no nga subong adlaw gali that is why jutay lang action na Fred. Ang gabaligya kay renovate gali ni subong adlaw. Nga lamang ko yung halos ka jutay lang gid sang gabaligya diri sa sulod mismo sang Burgos public market kay i-renovate ang fish section subong gid nga adlaw action Fred, no? Side diri may sapyak naman nga lamisa available subong batog. Tagpila subong ang batog? 300 pesos ang gagmaya. 280. Ang available mo pagid subong ining kwan bulay ning isa. Opos pila? 200. Ano matabo ni sa inyo baligya karon kung i-repair ang Burgos? Sa ilo na kami to karon no. Sa din? Sa punta. Sa punta sigwa? Dire lang oh. Okay. Sa sulod gyapon pero sa punta. Ang ano? Tunga niyang kayuhon. Tunga ang kayuhon. Te, ano matabo ni dasok kay madasok. Oo. Okay lang. Sige, action na Fred, no? Oo. Ano? Dason kung maumandi sila naman di madasok sa amon. Kamo anay madasok sa ila pero after sila makayo, Sila naman. ano mga kayuhon kuno diri nga top lang? Atop sila kag lamisa. Atop kag lamisa action na Fred, no? So far amo ni ang pila ka mga sitwasyon diri kay ining makita nimo nga mga lamisa sa halos kasarado ga way gid mga display sa karon action Fred. So far, amo ni ang pila ka mga observation sang patrol na nakita diri ang presyo sang isda sa merkado. Ini ginadulong sa inyo sang Nanikiraw, ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Mga presyo sa merkado ang ina-renovate subong ang mga merkado publiko. Nami nga pamahaw karong nga aga nakabakal ko kapon sang Golden Papanobla. Ate pwede na. May batwa naman ko to, may paita naman ko to. Kulang na lang sang utan. Ano mayo sampaw di tangkong guro ay no? Pagkatapos may lubo-lubo subong daw damo no? Tortahon mo bla. Pagkatapos may ara ka pinamalhan nga salmonite. Sos, puwerte nga pamahaw ini karon nga kaagahon. Bugtaw na mga ginikanan, mga estudyante, bugtaw naman. May klase, may opisina, subong. Aber, ang iba nangumpra sa Libertad, Burgos, kag subuman mga palapala ang Central Market, adlaw nagabukas Mga alas 6 na. So kalabanan, buylogid sa Libertad Market, kag Burgos Market. Action Radio Philippine Standard Time las 4:31 na. Base Milili Uligo unagit siya. Kay Doy Arthur, good morning.
kay ETG Hilarso, monitor lang dia, sa Purok Matahom, Tangob, Bacolod City. Ngapita, salamat gid sa pangapi, pangagda. Kay Dani Labrador, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, kay Elvira Hilogo, ari na sila. Tinipon-tipon na. Morning kuno kay Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinke de Alagdon, Noel Amar, Alex Muntisa, kag Boss Lito Baba, siling ni Milili Oligo. Kay Carmencio Siason Biboso, tamyayo si Mando kuno, Duday Elmer Jere, Nuno ng Lerma, Di Sales Sang, Louisiana, Maaw, God bless. Kay Karen Miraflor, tamyaw la si Linda Malbas kuno, mayong aga, nagapamati sa barangay Tangob. Kay Lalen Grace Ibarra, good morning man. Kay Heidi Magallanes Haranilia, tamyaw si Berto Bermijo, kag si Gloria Simani Asinda Makamig E. Lopez Silay. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami dia sa barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Marilo Beltran Caminto, good morning man. Kay Jory Montiliano, si Ana Sinuro Arabanoa. Kay Mia Salmurin, Cesar Paunal, good morning man. Upod-upod lang kita. Si Judge Nap Diamante, Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Kamusta Toto Raul Alibugad, agaladlad nga napamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo. Dira kay Yusing Tupas sa Purok Mabinuligon 2 sa Barangay Sumaga. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan Bago, good morning. Sa mga pamilya Dilag sa Sumag, Belmonte family, sa Purok Riverside, si Marlon Kaglagrimasri. Si classmate ko, Efren Pumpirada, good morning da. Sila ni Nets Alarcon. Si Philip Bilisa sa Borussia. Si Parikinit Babun Kabusta. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilia Gabugtaw na ni. Kay Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4. Si Paring Estoy Querido, kamusta? Ga-walking-walking ka na para pagsiklawas. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:34 na. Inapahanumdom ka mo ha. Ngang libre nga medical check-up, kag libre nga konsultasyon, nagapadayon dira sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo dira. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay bas kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Tutok si Presidente Bongbong Marcos sa mga biktima sang bagyo. Ining bagyo nga si Nining bala. Ulihin na si Platan mga 145 kilometro nakatundan sang Kalayan, Cagayan. Pinakaulihing weather forecast nagwa na sa par ini si Nining pero padayon mabatyagan ang pagtupa sa mabaskog nga ulan sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Perti man ang hanos niya
Amak muning tropical cyclone signal number 3 ginbatak man sa western portion sang Babuyan Island, kalakip ng Panitan Island, Kalayan Island kag Dalupere Island. May tropical cyclone wind signal man nga ginbatak numero 2 sa Batanes, northwestern portion sang Cagayan, kalakip na ang Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira, Pamplona, Abulog, kag Balisteros. Ang northwestern portion sang Apayao, kalakip ang Kalanasan, Luna, Santa, kag Marcila, kag Ilocos Norte. Ginpailalom naman sa signal numero 1 ang Kalinga, Abra, northern kag central portion sang Ilocosor, na biling nga bahin sang Apayao kag Cagayan. Perte ang halit. Soso, ang iban nga lugar daw nahimo nga suba. Pero matambat na siya. Nagwa na siya sa pungsod pero dihamak man nga halit ang ginbilin sang bagyong Sinining. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na. Si ang ilaga yung Dato Castillo ara naman gaupod sa aton. Si Emmanuel Miraflores Cuales nagamonitor sa sitio Kubay, Inapoy, Kabangkalan. Si Tisa Cicel Bermilio Panganiban, good morning. Tamyaw yayabana nga si Gerson Panganiban nagabugtaw na. O sige niya bugtaw na, ligo na. Kay Lunit Berhet Saputin, good morning man sa Berhet Kagbabakyaw family. Labi nigid sa mga manunudlo sang Abiswan. Sige, may lang nga pagmonitor. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, morning. Monitor kami dia sa Hutuda, Handumanan, Bacolod. Taga Handumanan, good morning. Kay Johnny Pacheco, morning man. Tamyaw ya sa pamilya Pacheco kag Casilo. Nagamonitor sa Agisan, Himamaylan City. Si Marco, mayong aga. Tamyaw lang liog si Nancy Espanyula Bailon dire sa Baliwagan, San Enrique. Kay Maricel Alonsabe sa Bodogo. Kay Tilma Bihida kuno o kun Pihida, Sion Kadungon, Grace Ibunga, Pamilya Pideriso, Hope sa Bodogo, Aileen Artilado, Jumay Danong taga Barangay La Castillana, ga-monitor man. Sige, may lang pag-monitor, tagsagid kag kaagahon. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Sae. Aksyon! Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas.
Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag sa Kapitolyo, pagdakop o kung pagtakop kuno sang maskara sa panaad nangin madinalagon. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Apisar sa nga pagkatupa sang ulan kahapon kag kagabi diri sa may sunad sa Bacolod ganakabig sa ihapon sang gobyerno provincial sang Negros Occidental nga madidalagon ang mga isa ka semana nga maskara sa panaad 2022 sa Parade Park and Stadium barangay Pasilingan sunad sang Bacolod. Kagabi may ara sang closing ceremonies na nagdungan man ini sa aktibidad nga ginpatigayon sang ikaanom nga distrito nga gintiguluhan patukada di Negros. Kabadunuban nga nagsugod ang maskara sa panaan nagligad nga nagligad nga Oktubre 10 kasi diin ginbuksan ang mga pavilion sang tagsa ka mga local government units kag nag-feature ini sang unique nga disenyo, mga madiluagon nga suga kag mga produkto pati na ang ila sila nga livelihood showcase. So matapos sini planuhan subong kay padayong nagahambalan sang mga alkalde sa idalom sang Association of Chief Executives ang ila sila nga plano nga himuon regular ang aktibidad sa mga pavilions plus ilaman sila ginaplanuhan ang pagpatigayon na sa panaan sa Negros Festival nga sa magsilig kinahiwat sa kada bulan sa Abril sumatopa ini mula sa Abril tuig 2023. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo. Aksyon Marlon Hedubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 kay Gerson Panganibanda morning ko na. Sila enkargado nga si Rodito Lapos aga pagabugtao
sa Sinda Makamig 1, Barangay E. Lopez sa Silay. Kay Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Aizen Panganiban, basi Banisa Mayo, ari na siya, blessed God, cold Sunday afternoon. Tugnaw daw. Sige, kauntas naks ba? Burger gid. Time kami, sining matugnaw nga hapon, biyahe kami sa God's Country, USA. Sige, lagaw-lagaw lang. Sige. God bless ko no sa pagsaulog sa Mascara. Bawo niya daw maulanon. Sige lang Padayon gyapon bisan ulan. Sige lang. Dira sa DepEd tayo Pahilanga, NHS Negros Occidental. Good morning. Naga-monitor live sa Hinigaran. So Domingo Barniso, good morning. Kapita, morning da kay Ason, Sima, Renato, Amartanan, Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Judale, Ninyal Di Crepito, good morning man. Kay R.R. Joy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kit Macariula, Karin Guzman kag Lager Di Quilla. Adlaw-adlaw kuno ga monitor. Kay Laudencio Brenda, good morning. Ga monitor sa Barangay Rizal, Silay City. Ba si Jinky Di Alagdon, ari siya. Morning kuno kay Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala... Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB, amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sack. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na, pasudlon ta na ang report sa pwersa sang aton kapulisan, security plan sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos, plastado na. Luis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric.
Good morning, Sir Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Isa ka semana nga nabilin para sa Mascara Festival. Hugoy ng seguridad ang liwat ipatuman diri sa syudad sa Bacolod. Ini patapos Action Fred, ginapaabot gani nga semana magabot si Presidente Bongbong Marcos agud magtambong sa highlight sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, all set na ang ilang security plan sa pagabot sang presidente. Sa din ang inner security igapatigayon sa Presidential Security Group o called PSG, ang outer security igapatigayon sa Bacolod City Police Office. So kabertir Action Fred, ginapabot niya ang papadulong sa PSG sa SL Opisina agod sa dukang seguridad ngay patuman sa pagabot ni Presidente Bongbong Marcos. Ready naman kami anytime if possible nga mag-coordinate sila. Ready naman kami just in case sa CDM ta mga laom namon nga kinanglanon para sa security coverage. President BBM ready naman. Nag-start kita planning siguro August pa lang August, September and hopefully 1 week na lang madali naman lang na siguro. I-increase lang manamon ang mga requirements nga kinanglan sa TSD. Pero after sa confirmation sa arrival ni Presidente daw ay pag-share? So far daw confirm mo na siguro sir. Wala pa man kami confirmation so daw maabot yun siguro. Asa kay Presidente, sir, may mabot pa si Vice President? Yes, so amo man ang advice sa amon and damo ko ta mga sita and VIPs like mga congressmen. Include na naguro sir sa mga cabinet members ni Presidente, no? Yes, so included na siguro sir. Plus security, PSG naman na siyang masay na, no? Yes, most probably PSG na yan sa first family gate Vice President. First inner-ring na sila kami, outer-ring lang kami. We're not allowed to carry firearms during that time. Basta si Presidente, basta secure lang namon ang perimeter. Timur, sir, concerned naman dati, hindi ka man na mapayway, mamagabot ng Presidente, mga rally-rally, wala, sir? Yes, we are planning already. May mga ginaplano na kita parte dira, no? And we will try to ensure nga ma-prevent ang mga senaryo. So, we have 1 week more to go. Kami sa BCPO, your law enforcement sector, we are taking this one day at a time. Sa isa lang ka adlaw medyo ma-exhausted man ang security coverage ng kapoy. But lang naman sa inyo, your cooperation and sa amon, kung ano lang tang gina-advise sa mga security forces natin sa ground, please follow. I'm sure matapos na yung maskara in very safe and successful manner. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magmano nag-report. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09. Deporte na tanang nga porsa bantay sirado ina kung mag-abot kung magbisita si Presidente Bongbong Marcos diri sa siyudad sa Bacolod sa kayawatan sang Mascara. Kayo si Mongkal Torilla sang binalbagan gamonitor sa kuno. Si Nimpa Ibanez sang tangob tamyaw happy birthday sa apoya James Christian Ibanez sa New Zealand. Kay James Christian Ibanez, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Buriring Ordonyo, gamonitor subong Nini Ordonyo kag sa wife ko nga si Pani Ordonyo. Watch out taga Tumpok. Bangon na kay may trabaho na, korek. Kay Arlen Anerdes, good morning, monitor sa Old Baliwagan. Kay Roses Costinob Raimondo, morning always giga monitor sa bago. Sige obra, sige lantaw live. Kay Primo Kodan Haliko, ara siya, Primo morning. Kay Juan Cordero, ga monitor kapita. Sige, salamat gida. Sige. Kay Marilo Trabilla Katinoy, good morning. Kay Dodge Dalida, kapita morning ada. Kay Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Kay Nancy Garcia, monitor sa Katabla Talisaya. Sige. Kay Artandoy, gamonitor tamyaw ko si Maninoy ko Tonyo sa Banlag Gapamati. Si Imbong Jukampo upod kay Kapbito sa Mao, good morning man. Kay Mario Olvido Aquisa, morning sa Sindalugway. Mayo da nga pagmonitor sa Crossing Buhawi. Kay Tuto Tatanda, good morning. Kay Rimar Hikano Haliasgo, good morning. Ari kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang,
La Castellana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nag-aapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Ako, si Maria ay... Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. And the time, las 5:17 na. Standby yan ay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 32, 36. Una nga bula, resulta, 32 kag 36. Second draw, 19, 3. Ikadua nga bula, resulta, 19 kag 3. Third draw, 13, 33. Ikatatlo nga bula resulta 13 kag 33. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Dako na ang jackpot. 134,489,732. Ang jackpot 134,milyones,489,732. Winning combination in any order 48, 3, 49, 44, 40, 41. Pura 40 ha. Ang winning combination sang 658, 48, 3, 49, 44, 40, tag 41. Sa ilo kita, 649 ang jackpot dako naman. 162,479,429 o kung 421. Ang jackpot 162,479,421. Winning combination in any order 20, 39, 44, 31, 48, 2. Resulta sang 649, 20, 39, 44, 31, 48, kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Gimit Lakaruta, good morning. Kay Julpa Caritativo, morning. Tamya ko lang Bindol, Family Rolando Colot, Caritativo. Clint Cyrus Galas ang Barangay Robles, La Castiliana. Kay Salvador Tanalion, morning ko no kay Sophia Angel Tanalion, naga-monitor live sa Pontevedra with love. Kay Miriam Juso, morning, monitor lang ko sa Manila. Kay Manjo Arnijo, morning ko no kay Diana Villanueva, San Jesus Heights, Estepania. Good morning da. Kay MG Season, sige. Good morning lang.
Kay Kuni Laparan, good morning. May lang nga pag-monitora. Tamiyaw ya pamilya Laparan, Labanyego, Turbila, kag Isparida. Nga tamiyaw si Kuni Laparan sang Padanon, Don Salvador Benedicto. Kay Elmer Boyet Villamor, tamiyaw ya kuno. Singson kag Subungman, mga pamilya siniga monitor. Kay Jubal Trinidad, good morning Jubal. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. May pamangkot lang ko, may asma bala kamo. Wala bala untat ang pag-ubo, pneumonia, bronchitis. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Pat? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo. Kaya mga inusinti, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero. Kay ang iban nga lugar porting balbal sa bagyong Sinening diri sa aton nya ti ulan-ulan lang. Bisan paano kinakulokayuan man ang aton sini kag pagsaulog sang maskara. Medyo may jutay nga pagtupa-tupa sang ulan pero padayon nga nagasinadya ang siyudad sa Bacolod. Kabay pa sa masunod nga mga inadlaw sining katapusan nga semana tagaan kita sang maayong panahon para mangin masadya pagid ang pagsaulog sang maskara. Lakip na ang pagpadulong dire kon madayon si Presidente Bongbong Marcos pati na ang Vice Presidente nga si Sara Duterte Carpio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29 na pasudlon tanaya ang report sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago Action Fred, may tatlo na ka mga miyembro sa sangguniang panglungsod nga napilian nga mangin kabahin sang P4 Selection Committee. Ini ang komitiba ang manguna sa pagpili kung kay sino i-award ang mga P4 projects diri sa mga syudad sa Bacolod. Gin-nominate ni Councilor Celia Flor Action Fred, Sunday Councilors Al Victor Espino, Chair sang Committee on Laws and Ordinances, Councilor Juta Deo Saison, ang Chairman sang Committee on Finance and Appropriation, kag Councilor Vladimir Gonzales, ang Chairman sang Committee on Ways and Means. Una na nagpapanawag si Mayor Alvin Benitez Action Fred sa Executive Order No. 41 na nagamando sa pag-convene sa Bacolod City Public-Private Partnership for the People Selection Committee. Kung madumduman, una nga nagpadala sang sulat sa Benitez sa SP nga nag-nominate kay Councilor Simple Distrito Claudio Jesus Puentevella kag Jason Villarosa nga mangin miyembro sang komitiba. Pero ang ginominate sang SP amo Sanday Councilors Espino, Saison, Gonzales. Ang P4 Selection Committee Action Fred ang basiman sa pagsunod sa Section 13 kag Section 21 sang City Ordinance No. 854 Series of 2018. We nominate 3 chairpersons of 3 committees with the chair, which is the chairperson of the Committee on Appropriations,
the committee, the chairperson of the committee of on Ways and Means, and because this also concerns contracts, the chairperson of the committee on laws, Mr. Chair. So moved. Dapat yan ang tingong ni Bacolod Councilor Celia Flor. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend yung itagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Porte nga mga kaiwatan, no, pagkatapos sa maskara, pahuway ka lang pila kaadlaw, Nobyembre 1 naman, All Saints Day kag All Souls Day. Pahuway kamay sa kabulan, Disyembre na naman. Pagkatapos ng Disyembre, dula na. Sa kalendaryo ang 2022 sa iluwan na inas ang 2023. Porte kadasig sa mga inadlaw. Kadasig man magsaka ang aton edad. Porte. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Nubi Magapan, nagamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Beka Andrade, happy kuno. Birthday gid, ikalimang pagsukat. Kay Princess Piera. Kay Princess Piera, happy birthday gid. Dira sa Hinigaran. Kay Louie Alda Sr., kay Kati Bir, happy birthday sa sister ko, Nita Antopina Bere, sa Toledo. Sige, ano ni, Mohon? Awihaw? Sige, happy birthday kay Nita Antopina Bere. Barani ni Rico, morning kuno, kay aming, bukay aming opsima, Gingging Perez, Konsing Baran, halin kanini Rico Baran, si Chupait, La Carlota City. Kay Cesar Paslon, good morning man monitor kami sa Barangay Pandanon, Silos, Purok Paradahan. Tamiyaw ko pamilya Paslon, kag pamilya Laparan. Sige, good morning da sa inyo. Kay Roger Burgos, tamiyaw yaman si Mama Yawini Giray Burgos, Brother ya Ronald Burgos Sang, Biscom Compound Binalbagan, pamilya Burgos. Si Elizabeth Gamala. Bago ka lang Elizabeth Kabugdao, morning da sa imo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puertebel individual dakop sa banwa sang Pontevedra. Detalye sini. Upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Arestado Action Fed ang isa ka seat-level individual sa ginpanigan nga bypass operation sang Pontevedra PNP sa National Road nga sakop sa Barangay 2 sa Amuman nga Banwa. Ang nadakpan naman ni si Regan Torneja y Santiago. Regan Torneja y Santiago, 34 anyos, kag residente sa Purok Igang, Barangay 2 Poblasyon sa Banwa man sang Pontevedra. Na-recover diri kay Torneja ang anong tanan ka mga sachet sang ginasuspetsuhan subo nga ginulabanta ng bugat sang 0.6 grams kay may estimated standard drug price nga nagalambot naman sa 4,080 pesos. Na-recover man sa mga kapulisan ng buy-bust money nga 500 pesos kag ang proceeds nga 40 pesos nga ginapatian binta sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ining si Torneja ang yara naman sa listahan sa mga kapulisan, isa ka street level individual kag sinimana naman nga ginamonitor sa mga otoridad antes pa man madakpan sa gingkasa nga buy-bust operation. Si Torneja ang nahunong karon sa custodial facility sang Pontevedra PNP kag subong adlaw natala na ipasaka ang kaso batok sa iya, kaso ni nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga. Sa atong tanan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kaagahon, basta kape.
Diaz, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:41 na. Kay Milagros Morales na sa Maawa. Upod kay Edgar Morales, naga-monitor man kuno. Kay DC Gingging Aspan, good morning. Kay Rose Aspan sang Sumag, kag Arnold Aspan sang Payao, Binalbagan. Kamusta sa kapihanda? Si Munsing Syukon, wala absent ay no? Si Joel Pirido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si paring GC Sindico, Bibitan, kag Roger Aguirre, si paring Cano Rivera, kag si Lori Apurado, ga pangapi pa da. Ang mga minstead si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monito Rojas, si Nelson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Polding Hipes, Arab na perme. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:42. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Life Extension Vitamin D. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idiha nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na
isa ako sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Balita sa pato. Opdan yapon kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nahunong karon sa custodial facility sa police station number 10 ining wanted sang Kasugbuan matapos gindakop kahapon sa barangay Felicia diri sa siyudad sa Bacolod. Ining naaresto ang gingkilala kay Edsel Olvido, 27 anyos kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito, ang hepe sang BCPO Police Station number 10. Ining si Olvido ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest sa kaso nga frustrated homicide. 72,000 ang piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination. Patrol, Inisiaksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Advance Merry Christmas ko na. Sa asawa ya nga si Gina Toribio Panes, kagbata ya nga si Ila Jean Panes, dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, halin kay Gamay, Tulusa, Panes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan at mapangalagaan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi. Joyan og Daminda, good morning lang. Kag kay Evelyn Pamusino, kay Jubal Trinidad, nga monitor bisan sa transistor, radio lang. Kay Ray Flores Barayuga sa Barangay Don Salvador Benedicto, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!